May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni Galugong sa iyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Tag sa mga batian naman kami live sa FM station na 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. NPA nagsiling nga massacre na tabo sa Canlaon City sa kahapon. Army nagpahayag naman nga legitimate encounter ang nagluntad. Sa San Carlos City, lalaki nga may diferensya sa pamensaron pilason matapos matiruan sa pulis nga iyagintayaan sa pusil nga hampanganan. Sa Sagay City, senior citizen patay, minor de edad pilason matapos makilatan. Magnitude 7 nga linog nagtayog sa Abra kag Dibatsagan sa NCR. Kag sa Good Vibes, sementado nga dalan nga maga-connect sa Canlaon City kag Moises Padilla nasugura na. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sang Abra ang gintayog sa magnitude 7 nga linog kaina sang aga. Ang amo nga pagtayog mas mabasko pa sang sa nabatyagan sadto sa isla sang Negros sang 2012. Mga litrato sa mga old structures nga nawasak, mga salakyan kag mga individual nga nagakapilpilan kag landslide sa pila ka mga probinsya sang Luzon ang pilalang sa mga laragway nga nagalapta sa social media nga nagapakita sang halit sa nagluntad nga magnitude 7 nga linog kaina sang aga. Sandig sa advisory sang PHIVOLCS, naglabot sa intensity 7 ang nabatsyagan nga pagtayog sa probinsya sang Abra nga isa sa labi nga nahalitan sang linog. Tectonic in origin ang linog. Nagapadaan karon ng rescue kag retrieval operation sang National Disaster Risk Reduction Management Council kadungan sang ginapatuman nga mass evacuation sa mga apektado nga lugar sa Northern Luzon. May isa na kakumpirmado nga patay sa Luzon suno sa NDRRMC. Ang pagtayog sa Luzon ang mas mabaskog pa sa magnitude 6.7 nga linog nga naghalit sa pila ka mga banwa kag syudad sa Negros sang 2012. May 52 man ang nagtaliwan kag masobra isa ka gatos ang sadto na samaran sa linog sa Negros Oriental. Sa number 9, mga law students kinalauman yung makabulig sa pagbuhin sa mga backlog drug cases sa mga korte. Nagpaidalom sa Drug Awareness and Prevention Seminar ang mga law students sa University of St. Lasal, kaupo na pamunuan sa Bacolod Regional Court, Philippine Drug Enforcement Agency 6, PNP, BJMP kag iban pa nga mga government agency. Sunod sa kay Bacolod RTC Executive Judge Raymond Joseph Javier, ang seminar ang kabahin sa Bacolod Justice Zone Project na nagatuyo sa pagpahagan-hagan sa kanabuon sa illegal drug cases sa mga korte. Ginalauman sa katapos ang Justice Sector Coordinating Council nga sa bulig man sa mga law students nga amo ang ginalauman magapamuno sang mga drug seminar kag symposium sa mga eskwelahan pakadto sa kabarangayan matigayon ang pagpanubo sa demand sa illegal nga droga. Resulta sini ang mabuhinan man ang backlog sang drug related cases nga naglabot na sa mga korte. So much so that we reduce also the cases incoming. You know? If we keep on addressing the cases which are already pending in our courts without addressing also the cases coming in, we will be caught in a vicious cycle. So that is why we want we in the Bacolod City Justice Zone we want to end the cycle, no? And ultimately we can lessen our 80% backlog for 80% drug cases, no, to reduce it to a very manageable level. Sa number 8, ginkasugtan na sang Love Negros kag United Negros Alliance nga si La Carlota City Councilor Julius Martin Asistio ang suportahan bilang presidente sang Philippine Councilors League Negros Occidental.
Inisunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga magasapul pa ang coalition para sa kumpleto nga line-up nga ila suportahan para sa PCL. Sa karon si Silay City Councilor Ryan Gamboa ang nagapungko nga presidente sang PCL Negros Occidental. Sunod kay Lacson, sarang man nga mangin vice presidente si Gamboa kung luyag niya. Inyang posisyon nga ginauyatan man sa karon ni Asistio. Pero sunod kay Lacson, iyan na nga nasuggest kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magpungko sila kaupod kay Gamboa para matalakay ang line-up. Sa bulan sang Agosto ang pinili ay. Well, he has the choice of also be the vice president, which was the position held by Councilor Asistio. So for now, the agreement is Councilor Asistio as president of this. And Ryan can choose to be vice president. Yes, that's the plan. But I suggested to Vice Governor Ferrer that let's sit down with Board Ryan and also Councilor Asistio as to the lineup. Sa number 7, sa Banua sa Murcia, apo pilasod matapos nga ginlabo sang iya nga lolo. Arestadong 74 anyos nga lolo nga si Rolando Olimpo matapos niya ginlabo ang sila mismo nga apo sa Barangay Alegria sa Murcia sang kahapon. Sa investigasyon sa PNP, ginakusar sang lolo nga sini 26 anyos nga apo nga si Angelo Olimpo may kaangtanan sa nadula niya nga mga pagkabutang. Nagpamanila ang lolo kag pagbalik niya, may nadula na siya nga mga kagamitan. Nagsabtanay sila sang iya nga anak. Sunod sa pulis, sa nakita sang lolo nga hana sa sulungon sa iya sini nga apo. Iya iniginlabo sa makaduha ka beses, nga naigo sa iya nga kamot kag hawak. Ginbulong naman sa karon sa ospital ang biktima. Kaso nga frustrated murder, agi pasaka na batok sa lolo. Sa number 8, sa San Carlos City, lalaki nga may diferensya sa pamensaro ng pilason matapos matiruhan sang pulis nga iya gintayaan sang hampanganan nga armas. Pilason ang 43 anyos nga lalaki matapos ini matiruhan sang pulis kahapon sa Barangay Punao, siyudad sang San Carlos. Sa investigasyon sang PNP, ginrespondihan sang duha ka pulis ang isa ka motor pool kung sa diin yara ang lalaki nga nakit-an may ginadala nga armas. Gilayo na lang sunod sa PNP, gintaya sang lalaki ang armas sa mga pulis, amo kon nga agin tiro siya sang pulis. Natukiban nga hampanganan lang gali ang dala sang lalaki. Ginasiling man nga ang amo nga lalaki ang may diferensya sa pamensaron. Parayon siya nga ginabulong sa ospital. Sa number 5, sa syudad sang Sagay sa ka-senior citizen patay kag samtang minor de edad naman pilason matapos maigo sang kilat. Patay ang 60 anyos nga si Bernardo Tapia samtang pilason naman ang sining nga trabahante nga 17 anyos nga lalaki matapos sang maigo sang kilat sang kahapon sa Barangay Puy sa Sagay City. Sunod sa Sagay PNP, nagpatakal sang baboy ang duha ka mga biktima sa hinari na lang mag-ulan gani sila ang nagpasilong sa waiting shed. Hinari na lang sila sunod sa pulis nga naigo sang kilat. May 4 pa sila ka mga kaupod sa waiting shed apang wala ang mga ini maigo sang kilat. Dead on arrival sa ospital si Tapia samtang yara naman sa estable nga kondisyon ang minor de edad sunod sa PNP. Sa number 4, 18 ka mga doktor ang plano nga i-deploy sa siyudad sa Bacolod sa mga barangay health centers. May 3 na ka mga dugang nga doktor sa Bacolod City Health Office nga natala na iga-assign sa pila ka mga barangay health centers sa Bacolod. Sunod kay Councilor Claudio Puentevilla, luyag sang Benitez Administration nga butangan sang permanente nga doktor ang mga barangay health center. Gani posible sa madason nga tuig magadugang ang syudad sa 18 pa ka mga doktor para sa kabarangayan. Si Puentevilla nga chairperson sa Committee on Health sang Konseho ang nagapati nga kinahanglan ng doktor nga magapalapit sa kabarangayan. Ilabi na karon nga nagasaka ang kaso sang dengue kadungan sa pagsaka man sang COVID-19 cases. Ginaduso man karon sang konsehal ang panawagan sa konseho para mapabaskog ang mga tikang batok sa dengue kag COVID-19 pinaagi man sa vaccination program sa mga kabarangayan. Kaupod ang mga nagkalain-laing nga ahensya sang gobyerno. They will be designated sa palailain na para mabulig lang palibot, magdugang na sila support sa mga doctors. But at the end of the day, kung
full term na ang budget, fully maximize. Amo nang luyag ni Mayor, the Mayor will add 18 more doctors, no, para ang aton nga mga barangays will fully mabatsagan gid sa mga barangays nga ang doktor sa mga palapit na sa ila gina-decongestion ng aton city health. Sa number 3, Association of Chief Executives ang nagpasar sa resolusyon nga nagasuporta sa hagna para sa expanded Negros Island region. Bago nga presidente nagasuporta sa kampanya kontra dengue kag para sa pagbabaskog pagin sa kampanya para sa bakuna. May report si Barbara Mijares. Mismo sa swearing-in ceremony sang bag-o nga mga opisyales ang Negros Association of Chief Executives turn over kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang Resolution Number 4 nga nagasaad sang suporta sa hagna para sa expanded Negros Island region. Bagay nga ginapasalamatan ni Governor Lacson. Suno kay Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez nga bag-o nga presidente sang Negros Ace, hindi lamang isa ka executive order ang ila ginalauman kundi mapasar ang isa ka layi sa pagporma sang expanded NIR. Although we're here to support, of course, at the end of the day, sa Congress, sa Houses, sa Senate, and eventually, obviously, the President will hopefully sign. I think ginapush naman, not only an executive order, but for it to be a law. For our dream to have our own region here in Negros Island. So I thank the Negros Ace for coming up with this resolution. Isa ka higayon suno kay Benitez ang pag-isa sa mga alkalde sa idalom sang Negros Ace, ilabi na sa bahin sang pagpaambit sa mga best practices. Bilang pamuno, iya nga ginahaylo ang kaupod ng mga alkalde sa pagsuporta sang mas ginpabaskog pagid karon nga kampanya sa COVID vaccine. Kahapon lamang ginunsar ang Pinas Lakas campaign sang DOH sa tuyo nga maduso pagid ang booster shots sa sulod sang 100 days sa idalom sang Marcos administration. Wala labot sini, suportado man nila ang kampanya kontra dengue. Suno kay Benitez, yara sila sa likod sa mga ginatibo nga programa sang probinsya. We really need all the mayors in the province to rally behind the provincial agenda. So we would want better collaboration, better cooperation, and when we have this a proper communication channel with the provincial government, it would be much easier, no? Instead of we do our own thing, they do their own thing. Let's talk it out. Let's synergize. Karon magaupod na ang Bacolod sa Negros Ace. Suno kay Benitez, ginaabi-abi nila si Bacolod Mayor Alfredo Abelardo Benitez nga nagpasalig nga bayaran ang mga anay juice sang Bacolod. Pila man katuig nga wala makabuylog ang Bacolod. 20 katuig na nakaligat sang una gintukod ang Negros Ace sa pagpamuno sadto ni Governor Joseph Marañon. Sa number 2, bukas ang alkalde sang Kabankalan sa pagsugilanon sa katapos ang sangguniang panlungsod. Ini kasunod sang pagpagwa sang SP sang resolusyon nga nagapautwa sang ilang nga pagkadismaya bangod sang pag-hire sa mga taga-indi Kabangkalan. Suno kay Kabangkalan Mayor Benji Miranda, may mga 18 nga indi Kabangkalanon nga na-hire ang iya nga administrasyon. Pila diri katapos ang iya nga transition team. Dugang pa niya, kung na-hire man sila, inibangod sa mga skills nga yara sa ila kag kinahanglan sang syudad. Ang mga na-hire na assign sa nagkalain-lain na departamento. Pero klaro niya, madamo man siya sa mga taga-Kabangkalan mismo nga na-hire. Kag iniya nagalakip sa mga nagserbe nga watcher niya sang piniliay. Kung tani suno sa iya, na-appreciate man sang SP ang iya lihok nga padayon niya ginpatrabaho sa syudad ang mga job order workers sa nagligad nga administrasyon. Sa anuman nga oras bukas siya sa dialogo. Sa interview sa Martes kay Vice Mayor Miguel Zaico, iya ginsiling nga ang resolution pagpautwas sang ilang nga sentimiento ilabi na nga madamo man sa mga taga-Kabangkalan nagapangita sang trabaho. Ilaman ginakilala ang padayon nga pag-hire sang mga job order workers sa nagligad nga administrasyon. Ako opisina di pertigi ka busy sa Sri sila medyo hindi man ka busy, so open man ang ako opisina.
anytime kung pwede sila magkadto dito, welcome dito. Kaya ang mga tao sa akon, hindi ko na kinahanglan magpa-appointment sa mga tao para magkadto sa akong opisina. Anytime kung nakapila ka or siyempre kung sila ang ara mag-schedule makadto sa ako, hindi ko na kinahanglan na papilawan pa sila, no? Kasi unahon ko na sila entertain lang naman nga mga honorable nga din buto sa mga pumuluyo sa Katapang. So anytime pwede ka mag-dialogue sa nila? Anytime? Yes, kung available naman ang akong nato lang sila sa opisina. Council minuno sa mga balita, subong adlaw. New People's Army nag-aligar nga isa ka massacre kag encounter na tabusan kahapon sa Canlaon City. Pero Army nagasiling nga nag-aksyon lamang sila sa reklamo sa mga bubuluyo nga may nagapangilkil nga mga rebelde sa abong lugar. Yaring report. Sa statement ni Ka Juanito Magbanwa, spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sa New People's Army, iyagin sila nga si Cristina Hacolbe, ang 16 anyos nga anak nga si Kay, kag ila sini nga himata nga si Roldan Montero ang ginmassacre sang katapos ang 62nd Infantry Battalion sa ila sini nga kubo. Sunod sa iya, ginhalita na sang Army ang mga banwa sang Villahermoso, La Libertad, Binalbagan kag Isabela, amuman sa Santa Catalina, Manhuyod kag Ayungon kung saan may kapin sa 20 na tanan ka mga persona ang gipamatay nga mga mangungumalang man. Sa bati Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding General sa 3rd Infantry Brigade, ila na ini nga ginapaabot nga statement gikan sa NPA kay iniman ang masami nila nga ginahambal kung may matabo nga encounter. Nagapanindugan siya nga isa ka legitimate nga encounter ang natabo. Kami nagpabalo nga mga pumuluyo nga may NPA nga nagapangilkil sa Barangay Makagahay sa Moises Padilla malapit lang sa natabuan sang encounter sa sitio na tuling Barangay Budlasan, Canlaon City, Negros Oriental. Legitimate military operations tungod nga may mga nabaton man nga report ng mga ang units on the ground regarding sa presence nila and the conducting extortion, intimidation. So ang atong tropa as much as possible inigate nila ining ang situation sa ground na dapat wala sing panghadlok sa mga pumuluyo. Kahapon sa inisyal nga report nga gin-release ang Army, ang isa sa mga napatay amo si Ernie Hacolbe nga isa man ka opisyal sang NPA, pero pagkagabi natukiban nga hindi siya ang napatay kundi ang ilahimata nga si Rodan Montero. Initial dahil yung ipakita initial ginpa-compare man naman medyo magka ang ginanggit so gin-confirm sa iya anak na hindi ama ito. Sunod sa kay punong Barangay Laureano Hacosalem, nagatrabaho sa bilang barangay health worker sa Cristina sa sulod sang halos isa ka dekada kag nag-upod sa hublag sa sulod sang 7 na ka tuig. Sa piyak sa natabo nga encounter sunod sa punong barangay, wala naman sa may nag-evacuate sa area. Wala ba ito report may nag-evacuate ka sa imo? Why? Wala. Why? Okay, Sa tuling daw na nga balay? Hindi. Mga kuha na siya, sir. Mga arat na siya sa mga 40 ka household ra. Ang medyo katapok pa sa may plaza. Pero ang iya balay na sir, layo managod kay dito sa may boundary bitaw. Suno pa sa Army, sa sunod-sunod nga mga encounter nga nagkalatabo, mahuyang na ang puwersa sang NPA. Nagapadala na gani ang rebelde nga grupo sa mga mataas nga lider gikan sa iban nga mga probinsya para buslan ang mga nabakante nga mga matag-as nga posisyon. Sa Good Vibes, nakabalo bala kamo nga mayara sang ginaamat-amat construct nga highway nga maga-connect sang Canlaon City sa Moises Padilla. Kung mahuman na nga mga highway, ini ang ginalauman nga magadala sang pag-usbong sang turismo sa amo nga mga lugar. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang Budlasan Falls kag Bridge sa Barangay Budlasan sa Canlaon City sa Negros Oriental ang isa sa mga kilala nga tourist destination sa Canlaon City. Agaw atensyon ang view sang hanging bridge sa atubang sang Busay kag nagaatubang mismo sa bulkan Canlaon. Sa unan sini, amat-amat nga ginasemento ang dalan pasaka sa mga talamnan sang tubo sa mga bungyod. May kapiha na gani sa ibabaw sang bungyod nga overlooking sa iban pagid nga mga bungyod kag sa bulkan Canlaon. Sunod sa kay punong Barangay Laureano Hacosalem sang Barangay Budlasan, tigayon nga na semento ang dalan pinaagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kun NTF-ELCAC. Ang Barangay Budlasan, ang benepisyaryo sa sininga programa, kaya natigayon nga napahimuan sang simento nga dalan. Kuha ni sir, ang napandili sa amon is 66 milyones. Pila ka kilometro? Ang 50 milyones, ari dili nga side, 3 ka kilometro sir ang 50 milyones. Tapos ang 10 milyones, ato man dito pagusa. Mana, piyak naman yung side? Piyak naman, pagusa naman siya. Di na siya mauntat ang dalan?
Hindi siya mamuntat, maupundo, di siya mapundo, hasta. subong sir ara pa ni sitio man tanglad. Pero di siya mabunggo, gid. Dito gini siya sa may natuling gini siya. Di, posible ay nga malusutan ay nakamo sa Moises Padilla, kag nakastilena. Daw amo ginang may tabo sir kay ang kuan dito sa may makagahay ara may karsada naman sila. Maglusot gina sila. Mga 3 na lang kilometros, magatabo na ang dalan sa Canlaon City sa Moises Padilla. Si Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo ang nagpasalig nga iyapunduhan ang pagtabo sang dalan sa Occidental side para dako kabulig sa turismo kag pagpahapos ang transportasyon sa mga taga Moises Padilla. With roads comes development, no? And then we develop ang mga mga small bits of economy around the area, no? Inang masapos ang ease of transportation. Ang ease of transportation means para sa atong pumuluyo, magparaog ikaw sa produkto, kag magpasaka ikaw sa inputs nimo, no? Good roads lead to development. Development eventually will give us progress, and progress will eventually bring us to peace, no? May gina-construct man karon nga dalan nga nagakonect sang Karabalan sa Mamaylan sa Tayasan sa Oriental kag Binalbagan lusot sa La Libertad. Para naman sa kay punong barangay Hacosalem, dako nga bulig para sa ila ang pagsimento sang dalan kag sa pagpagwa sang ilang nga mga produkto kalabanan diri sa ila sa tubo nagasalig sang pangalangabuhian, pero karon nga nagamat-amat usbong ang turismo, matagaan pagit sang dugang nga mga trabaho ang mga pumuluyo. Imagine na Barb ang igadala nga progress sa kalugar kung mag-usbong ang iyang tourism kanlaon kag Moises Padilla. Ming bukid, ming hamag yan. Paglabay ko actually kibot ko kanami kag siya mismo katubang sa kanlaon. Ang roads yan, ming nagadalagit siya, no? Naga-translate to progress. Ang baga ni Congressman Barb, roads will lead to progress and progress will lead to peace. Peace. Kagamit itong mga balita sa Negros Subungan daw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.